Pistado! Pistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Pistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Pistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa kay pistado ka na. Pistado! Pistado! Kag karon, yari ang inyo aragad. Pistado! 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 Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Pistado! Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Pistado! Alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Pistado! Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, Hoy no mga kabyanan sa liwat, may ngaga naman sa inyo tanan-tanan. ganing mga Good morning na sa bilog nga Western Visayas. ikaw pag ako. May nga gagi sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sang Iloilo. Ang Sa serbisyo, makasigurado. pito ka mga distrito. John Kapulot. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. Iya nga malimpyo kay Sa aton man tanan nga mga tag para mati sa 42 ka mga banwa. nakurat. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. John Kapulot. Kag sa makaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. May trabaho. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Di onas Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. higugma. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Pasanungit sang Sa inyo tanan mga kabistado, may nga gana kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. mga kasino. Pistado! Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, iwat kita nga magatalakay sa nga pila ka madragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Idol John Mga mainit-init kag nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon iya nga malimpyo. para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Alam Inandan, maginkaw po man naton karon ang mga report ang informasyon nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Kapulot. May kang tanan sa ilang natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinanda ko naman yung kabistado, Porsigido Idol John Aluhado Kapulot. Nag-welcome kayo sa inyo sa tanan-tanan. syudad sa Diri sa aton nga pagpangalaga mga kabistado, today is Tuesday. atong pagpukyon. Upos Martes kita subong adlaw. ang mga handong Sa sang syudad. 24 na sa bulan sang Enero tuig 2023. Ganing January 24 nagali kita subong no daw wala mabalaan no. By the way, sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpanamati sa ato sini nga mga sumulunod sa Facebook page sang Radyo Bistado kag sa aton sini nga John Kapulot News Live. Kapulot. Sa droga. Ari kita direkta nga naga-broadcast live sa aton sini nga YouTube channel. Kung chiligon sa Radyo Bistado YouTube channel kamo makalantaw direkta sa aton. Kapulot. Gani sa ato sini makauturan nga mga wala pa kwan Trabaho. mga
mga wala pa naka-subscribe sa aton sining YouTube channel mga kabistado. So subscribe na kamo daan. Imoon nyo malang nati ang ina-require na actually ang inyo sining kwan mo. Ang inyo nga mga ang ina-require ang inyo sining mga email address. Then pagkatapos sinati pwede naman kamo maka-subscribe gilayon sa ato sining YouTube channel. So diri kita naga-broadcast direkta sa YouTube channel naton kay nga tiyamak nga mas nami diri mag-broadcast i-compare sa ato sining inang Facebook page kay ang Facebook page naton pirmi lang ga kwan lang ga tiyog-tiyog. So kwan bala daw mahina ang signal naton no sa YouTube channel sa ato sining Facebook page sa Radio Bistado naton nga Facebook page kay sa ato sining June Kapulot News Live nga Facebook page. Manikon nga nga diri kita nagsulod mga kabistado sa ato sining YouTube channel. So palihog no sa ato sining makauturan makitaan nyo lang ang aton sining YouTube channel sang Radio Bistado. And then subscribe mga kabistado. Pagkatapos i-kuan no i-post ang nawag siniyo or inyo sining nga i-click ang bell button lang para nga ma-notify kamo pananglitan nga mag kita mag-live kita diri sa ato sining YouTube channel mga kabistado ang Radio Bistado YouTube channel. Okay? So sa mga kwanda sa mga viewers naton sa mga sa balakdag naton pwede man kamo nga makakwan pwede kamo nga maka comment no sa ato sining YouTube channel direkta sa aton masining mga Facebook page sa mga anyway makita nyo man kita kag malantaw sa ato sining Facebook page pero mas kampiyon ang ari diri sa ato sining YouTube channel mga kabistado no. So diri kamo tune in sa ato sining YouTube channel para nga makuha ninyo makita ninyo kita diri nga naga-program live diri sa ato sining pagpangalagad mga kabistado. Ayos. Wala sige. Diri kita mga kabistado sa ato sining mga pila na ka mga balita kag information. Nga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatrakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Aton nga Bistado program sa aton karon nga pagpangalagad subong adlaw. Mga kabistado ikapit sa 24 na nga edisyon bulan sa Enero tuig 2023. Wow, may gamay lang sunod simana gali mga kabistado pisa kwanata sunod simana February na kita raguy kadasig sa chimpo no. Ilang mabalaan mga kabistado no sa kwana kwana kita inang bulan na kita sang Pebrero. Kamusta ka mo da? Pasensya gi sa aton nga makauturan sa aton nga mga viewers. Pasensya gi kamo tanan-tanan na way ko ka program kahapon. Kay sako-sako gid Lunes sabi mo. Kamo kita sa mga ginpang asikaso mga kabistado. So amo nang rason kung nga way kita naka-program kahapon pero ti subong sara kita. Mga kabistado, kamusta ang inyong dinagyang? Ayos lang? Sa pagkamatuod lang ako niya mi isa ka bes way ko palapit downtown area gid. Way ko klagaw to, way mo ko ka palapit kito Kaya nga to sining kwan pero naga-kwan kita, naga-cover kita live. Upod sa ato sining mga reporters dito kami yan nag-cover sa may provincial capital area kay dito sa may Freedom Grandstand way kami agin hatagan sang kwan way kami agin hatagan sang inang passes nga dito man kami makover sa may kwan may Freedom Grandstand. Kami pwede ito ya sa Freedom Grandstand kay ang hambal sang kwan ang hambal sang inang dinagyang foundation ano ganina Iloilo Festival Foundation Incorporated IFFI no ang hambal sang IFFI
tapos na ang entitled lang dito nga mag-cover sa may inang Freedom Grandstand. Mga kabistado, ang mga mainstream media lang kuno mo. Hindi kami amon ya daw ginbutang nila kami abi sa inang daw mga vlogger lang kami kuno abi. No, vlogger lang kami kuno ya abi. So muna parang hindi kami pwede ito. Dito kami sa judging area number 2 sa Iloilo Provincial Capitol. Pwede kay ginpasugtan makapito yun ni Governor Arthur Defensor Jr. Pasugtan kami nila nga dito kami mapundo. Kag dito kami magamit sang ilang kuan nga wifi. Kay kabalo ka mo, hindi ka pwede nga makakuan mo, hindi ka pwede maka-live kung imo lang gid data abi gamiton mo. Dala ka cellphone mo pagkatapos gamit ka sang data mo sa Dinagyang Festival tapos amo tong gamiton mong data mo para nga mag-cover live sang Dinagyang Festival. Hindi ka pwede maka-cover man nga way signal ang globe kagang smart kagang dito mando abi sang administrasyon ni Mayor Jerry Treñas bangon sang katalawit sa kagatalawan kag saka lampagak mga kabistado talawan siya kay nadlok sa guro nga sa butahion ang iyang Dinagyang Festival basi guro habuyan sila Granada ayo kun ano pagiday nadlok siya nga daan mo bot kuno ginakadlok kanyang landong niya siguro mga kabistado dinamando sa nga kinanglan may signal jamming. Ang malain pa kagang masakit mga kabistado sa signal jamming. Kaya natabo dire, hindi laya kayang napiktuhan ang sa city proper. Dapat supposedly within sa may city proper lang sa event area lang dapat supposedly ang i-jam ang signal ay nahadlok si Mayor Jerry Treñas sa iyang landong. Nga base kuno kung sa butahion ang iya sining programa, nga base kung may maglupok blang nga cellphone to, kung may maglupok nga kunano to naguro so bangod sini ay signal jamming so sila ya ang IFFI nagpabutang sila ya sang linya nga direkta nga iya sang halin sa mga inang nagahatag sang komunikasyon nagpabutang sila sang linya nga kampyon nga wifi nga makasulod si ila to para nga makover nila nga masulo nila nga makover ang Dinagyang Festival dito sa may atubang sang Freedom Grandstand so sila lang to kundi sulo-sulo nila to ang iban nga mga media yati paimonong sila pinagid ang mga vloggers nga sa pagkadamo-damo so muna iya ang mando Mayor Jerry Treñas that's why ang masakit sinidiri kagang malain sa natabo mga kabistado nga signal jamming kay naggalabot to hasta sa banwa sang San Miguel naglabot hasta sa banwa sang Pavia naglabot hasta diri sa distrito sang Aro hasta sa Liganes sila ilabot ang nasa kampagid hasta ang probinsya sang Guimaras mga kabistado but kung nga way reklamo si Gobernador Rama Nabato way reklamo to ang iya nga mga iya nga signal hindi sa ka kontak sa mga hindi na saya ka text hindi ba saya ka chat bangod kay hasta ang probinsya sang Guimaras nalabot sang signal jamming hasta Bacolod City gani may mga porsyon pa to nga gawa nalabot yung mga kabistado mo hindi mo kita do halos bilog nga probinsya yan kaluluoy way signal ang iban sinidire nagkaramot sing ang ila sining kwan nga plano kabalo ka mo may ara nga mga mag-amiga ka mag-amigo nga ang iban abi halin to sa Manila nagachatay na sila o nagachatay o kung nagakwanay nagatawganay yan pare pag-abot mo halin na sa Manila pag-abot mo sa airport pag-abot mo di sa Iloilo City tawag ka sakon o context sa sakon o kung chat ka sakon kay sugaton ta ka sa kwan sa terminal kay way kakatultol sa Iloilo City way tultol sa mo to sigurado sugaton ta ka tapos dili ta kitay sa mo nga lugar
Hindi pwede kay di sa katultol kung sa diin nga mga lugar ang karatuan din sa katultol kung ano nga lugar ang katuan niya hanag kinaramutsing igo sila makitay suppose di aga sila makitay mga kabistado igo sila makitay tungang gabi mga taga Las 9 alas 10 pagod mga kabistado kaya malain pa kaya ang signal jamming ginasta pa yas tungang gabi ay morionis ti garapon ni Santissima te yara gani nga magnobyahanay nga nag-breakay bangod gid lamang sa signal galalain tong iyang nubyatos Manila sila sa nubyas Manila kanina pa kung tawag ng tawag sa iyo hindi ko makontak yung cellphone mo cannot be reached pagkatapos i-chat kita hindi mo naman nasisin mo nabi no chat kita hindi mo naman nasin bakit anong ginagawa mo dyan si Lilo? Meron ka na bang ibang babae dyan? Siguro nagpapakasaya ka dyan sa iba explanasyon nga grabing explicar niya walang signal dito mo to ay walang signal ngayon alas 10 na ng gabi ngayon na kayo nagka-signal siguro nyo yun ang nangyari sa amin dito ay hindi magpating uyap away sanda break on break ay pwerte nga klase te mga kabistado ang ginhalinan sila ang nagpa-break sa ila sa madubyahan ay Siri Triñas ay sa kanami nga klase te Tani bala ko rin ang signal jamming bala mga kabistado dapat dra lang ibutang ko sa diin nga lugar to kung gusto mo gin hindi kay palabuton mo sa distrito sang Haro palabuton mo sa distrito sang Lapas palabuton mo sa Saribal hasta uton to nalabot pa may banwa sa San Miguel Mandurriao ira sa San Miguel labot pa tong signal jamming di ka mo kita naman siguro hindi man makontrol siguro sang mga telecommunication commission kaya ila sini nga mga tower dan ila nga mga ano ganina mga tower nga nagahaboy sang signal pasibla dito na plastar sa may San Miguel man nga area kung sa diin nga lugar to sa Gimaras bla sakop ini nga mga lugar yung mga kabistado hindi bala nan te sigurado may trabaho isubong nagpagawa naman statement si Mayor Jerry Triñas pagkalunes kapon saan kita nga perting reklamo sa ato sila nga mga pumuluyo nga perting kaakig sa aton nga mga pumuluyo sang signal jamming nya nga ini mga kabistado nagambal naman siya sila sunod sila nga dinagyang sila nga why na signal jamming iya makwana wala na sila nga sang signal jamming nga dito sa Bacolod City sa Negros Occidental sa naghiwat sang Mascara Festival nga wala man to signal jamming tinga nga natigayon man gawin mo sa may naglupok nga kwanto nga time bomb to gawin mo sa may naglupok nga cellphone to sa katarantado nga Yunis ni Garapon ni Santissima amo nang hambal bala mga kabistado ni President Rodrigo Duterte sang una bla hambal ni Tatay Digong mga kabistado nga silinya kung ayaw mong mamatay at ayaw kang mapatay wag ka na lang magpresidente wag ka na lang maglider di mga kabistado okay man nga ginaproteksyonan tang ato sila nga mga pumuluyo bangod kay gambal kita nga dapat para nga sigurado kag secure ang ato sila nga kabuhi sang ato sila nga mga pumuluyo mga kabistado ti kanugon man lang ni sang ato sila nga mga pulis nga ginpang deploy tani protect na mo damo nga mga pulis di nga hindi nila maplastar mayo ang pantay sang tanan-tanan bisan magwa sunod ka lang gani sa ato sila nga area sa diin nakaplastar diri ang aton sila nga mga judging area di may mga ginpanghimo man ganing aton sila nga mga pulis ang mga inang entrance exit nato sila nga mga lugar sa mga dalan sa bilog diri nga syudad kung magsulog sulod ka ginarikisa ka man gani hindi bla may dala ka nga bag may mga backpack ka gani ginapangrikisa ka man di paano pa na makalusot man hindi bla sobra ano pigano na ganang intelligence ang aton nga mga pulis Yunis ni Garapon ni Santissima nan kaya mo na sa mga kabistado ang ang matutuod nga natabo dire te kundi nagkinaramot sing nga ato sila mga kauturan nga nagkanto dire agalalain
atong Bis nga masugataay pa sila, paano sila magsugataay? mga handong Magkiritaay sila, why gagkiritaay? Hasta ang mga kontak nila, why? Ang mga emergency, mga kabistado, nagkalalain. Like for example, mayara man mga kabistado nga mga nagpartisipar nga mga kwan, mga nagpartisipar nato sining nga mga kauturan nga nagkadto sa sining dinagyang festival nga di siyempre nagkadto man to sila nagpartisipa nagpuro pare kinahanglanon nila mga pagkaon kinahanglanon nila mga pagkaon nga hatag sila to kay mantiway pagkapamahaw di paano sila makakommunicate ka magambal nga din ka mo dapit nga area kay dulungan tayo mo pagkaon da din ka mo nga lugar kay hatagan na mo pagkaon da paano ka mo makakommunicate abi kay wala sang signal gani nan sang una nga chimpo sang wala pang cellphone okay lang na kay ginamitingan na nangadaan no ginahambala na nangadaan nga dra ka mo pisto dra ka mo plastara kay katuan dak mo da bangan pagid nga ang gwasulod mo hindi ka man pwede makagwasulod tudo-tudo da sa area kay bangod kay kinanglan may karpas kagid ukon may kinanglan may ara ka man nga inang ID para makasulod ka sa area nga madulong ka man lang pagkaon damo sa nagkalagutuman wain niya ni Jerry Triñas kag sang iya nga mga lipuris bastantes nas pagkaon nga bururusdik ang mga halos magkarabusdik mga tiyan la sa mga pagkaon nga ginapangregalo sila inabala mga kabistado nga inang kinahanglan tagid nga may mga amuna mga signal jamming kay man para rason para maproteksyonan ang kabuhi sang mga pumuluyo kay man ti damo sa mga tumalambong ti mga kabistado kun amula na pirmi nga magpakahapos kita para nga mangin mahapos para sa aton para mangin mahapos sa aton mga kapulisan ang imuon naton signal jamming lang kita pirmi di kuana trabaho ina sang mga tamaran nga tawo tinamad nga klase sang kuana nga inang tamaran na bala nga magpaminsar tudo bla tamaran bla magpagata ka utok ya ka magambal nga ano imuon tani para nga hindi mapiktuhan ang signal sa aton nga mga tawo hindi mapiktuhan ang communication nila man ang imuon ta wala labot sina nga hindi sila mapiktuhan pero dapat safe ang aton nga mga pumuluyo dapat amo na tani hindi kay tamaran ka na imo magpaminsar natakan ka na maminsar ang imuon mong pinakamahapos na gidlang pero wisyo sa iba nato sini nga mga pumuluyo ang malain pa kay nalabot pasta sa mga kabanuhanan sa bilog nga probinsya sa Iloilo tanyo gilang na amo ina mga kabistado ang sitwasyon ang sitwasyon nila ang sitwasyon sa tong nagligad nga duha kadlaw sang Sabado kag sang Domingo mga kabistado pinakamalala gid ang sang Domingo tapos nang pasundayag tapos nang dinagya pagkatapos way payapon nagbalik ang communication anay karon ti kon concern sila sa ginatawag naton nga inang security sa ato sini nga mga pumuluyo tinga nga sang nagligat to sang ginhiwat ang awarding ceremony mga kabistado sa ginhiwat ang awarding ceremony nagpurunsok mga tao to damo man tao to sa may aton sini nga inang Freedom Grandstand tinga nga wagin balik nyo naman ang communication nga wala nyo man ginsara nyo minunta tao nyo jamming hindi ba sa kalipot nga sugilanon na-realize na sang ulihin ni Mayor Jerry Triñas na hindi gali kinahanglanon ang signal jamming mga kabistado na-realize siya ini sang nakita ya nga damo-damo nga tao nga nagabuyayaw sa iya may kang tanan sang signal jamming hindi kayo mo kita naman ay Moriones tigara po ni Santissima ako sigurado may trabaho amon yaga pati naman kami amon na pasugot naman lang kami bisang ginabutang kami abi nga daw mga second class nga mga miyembro sang media kay manti ang ginahatagan sang importansya mga mainstream mga media kuno kinahanglan kuno mga mainstream nga media mo gid ang ibutang didto
Pagkatapos mga kabistado, Panahon na kami amon niya ti second class lang kami no? Di okay lang atong mga Ano isang una, naanad naman kami amon niya isang ginatawag nga pag daog-daog. Naanad naman kami amon sinayalin sang una. Nga ginadaog-daog lang kami. Pirmi lang kami ara sa pakumbaba. At ano tarabi karon kay way man tamahimo. Bistado! Mga kabistado. Sunod na lang tayo. Tiara man So pasinsya sa ato sini nga mga tagparamati sa atong makauturan. Sinsyagi na nga amon nga nahatag sa inyong informasyon kag ang nahatag namon sini nga serbisyo sa inyo sa Dinagyang Festival. Gusto man namon tani nga maghimo sang effort para nga mangin manami man ang amon sini nga signal. Mangin manami man ang amon sini nga pagdulong sa inyo sang inang sa mga taga-iban nga lugar labi na gid sang mga abroad naton nga makauturan. Gusto mo maglantaw sang ilang nga mga ginasakdag nga mga tribo. Sinsyagi na medyo limited kami sang nagligad nga Sabado kag Domingo. Kahit limited man ang access ng hatag sa amon mo. Dito lang kami agin punsok sa may provincial capital. Dito lang kuno ya kami nga mga vloggers. Mga vloggers kami abi among hindi kami abi ang mainstream nga media mo. Sige magserbisyo, di una sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di ko na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sa ato sini nga mga pinalangga nga makauturan sa aton nga mga tag para mati standby kamo kay dugay-dugay. Ato sini nga pagatalakayo na mga pila ka mga pinagko nga mga issues diri sa ato sini nga pangalagan. Diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di una sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, di una sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanong sang syudad, ang iya abilidad, ganing mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot.
Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay idol John kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad. ikaw pag ako sigurado Dan ba sa ato sini makauturan, magatalakay kita pasensya gid medyo nagtindog ko sa makadali kay may ginimportante ko tong agin si kaso sa sagwa sa makadali. So sa ato sini nga pagpangalaga mga kabistado sa iban panaton nga mga balita kag information. ang mga handog Check naton karon ang mga pila ka mga balita na kag information halin sa ato sini nga mga kabistadong reporters. Gani mga kasimanwa. Ikaw pag ako kay John kapulot na kay idol John kapulot. Ang nga pagserbisyo makasigurado kay idol John kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay idol John kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay idol John kapulot. Ikaw pag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, una sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya abilidad. Ganing mga kasimanwa, ikaw pag ako kay John kapulot na kay idol John kapulot. Ang nga pagserbisyo makasigurado kay idol John kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay idol John kapulot. Ang kalamak na korupsyon, iya nga tapuson kay idol John kapulot. Ikaw Sa mga kabyanan diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kalabot kita sa oras naton nakalabot kita mga kabistado sa 3 minutos na nakaligat sa alas 12. Pasensya kita. Tigil ka sako no. atong pagpukyon. Program ko di programo pa ko sa mga ginasikaso nga iban pagidabyo pasensya gi sa ato sini nga mga kauturan na sa aton nga mga taga Padamatiya sa aton nga mga viewers ha. Pasensya gid ga utod-utod ang akon nga pagplastar sa nga ato sini nga mga pagtalakay sa ato sini nga mga issues sa mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad no. Ang So pasensya gid. Okay, ayos lang. idol Sige. kapulot. Kay kita Masado regards gali no pag kwan no. John Aton nga ginaklase sa ato sini nga mga viewers sa ato sini nga Radyo Bistado Facebook page. nga tapuso. Sa aton nga GCNL ako ng June Kapulot News Live naton nga mga Facebook page mga kabistado. Ikaw Sa mga naga-monitor na diri sa ato sini nga pagpangalagad. At ang ato sini nga base mga kabistado amo ang ato sini nga YouTube channel. Buot siningon diri kita naga-broadcast live direkta sa YouTube channel naton ang Radyo Bistado YouTube channel. Kani sa ato sini mga kauturan, please subscribe sa ato sini nga YouTube channel Radyo Bistado YouTube channel mga kabistado. Para nga maka lantaw kamo direkta sa ato sini nga pagpangalagad. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kag information sa ato sini nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan, may mga nasiplatan kami nga sang nagligat to kundi gahiwat sang sang dinagyang festival. Tingalibot ang patrol namon mga kabistado. Yan nga malimpyo kay Nalabayan namon ang isa ka duha ka mga lugar korupsyon. nga sa diin ining duha ka mga lugar nga ini mga kabistado Kapulot. ang ginkwaan gid namon dayon ebidensya kag video kag post namon sa aton sini nga Facebook page sa mga kabistado nga may ara nga mga panahuran. May mga panahuran sa may area sang Barangay Commission Civil, sa may area sang Commission Civil, kag may ara pagin nga panahuran sa may Tabuk Suba. Ini nga mga panahuran mga kabistado, mga piryahan ini. Malain pa kay sa aton mga kabistado nga paglibot-libot kag paglantaw, mga estudyante ya mo nagakadto sa panahuran, amo nagakadto sa mga piryahan nga ini kay nagapulusta. So ginhimo naton diri mga kabistado amo nga Makasigurado kay ang ginhimo naton diri te simple malang mong gin video naton sang pasikrito ini nga mga lugar malimpyo kay kag pagkatapos mga kabistado ang gin alamak na ang korupsyon. gin
pa namon ang post namon sa Facebook. Isubong gid lamang nga mga inadlaw. Nagpagwa sang statement si Mayor Jerry Treñas. Naging manduan niya kuno si Police Colonel Leo Batiles, ang City Director sa Iloilo City Police Station or Police Office, na pangdakpon ang tanan-tanan nga mga nagahiwat sang illegal gambling, sang gambling o kun panahon dira sa may komisyon sibil kag sa may barangay Tabuk Suba sa distrito sang Haro. Kay suno sa kay Mayor Jerry Treñas, isa ina ka illegal kun may panamon pagi-videohe ka panamon pagi-post sa Facebook, may panimo pagi pinabayaan mo lang naga-buot silingon. May posibilidad nga way balos Mayor Jerry Treñas, in fairness sa kay Mayor Jerry Treñas, may posibilidad nga way sak balo nga may mga panahuran galida. Kay nga kay ang barangay kapitan wala ga panugid, ang mga pila ka mga sumulunod na Mayor Jerry Treñas wala ga panugid si Mayor nga may mga panahuran dira. Ako man dito sa may barangay Tabuk Suba, nagapakita lang na mga kabistado nga ini nga klase sang mga lugar nga ining mga barangay kapitan dira mga inutil nga wala pulos. O kung may posibilidad ng mga barangay kapitan amo nagatolerate kay ilaman na negosyo, ilaman na dira ginahimo nga kwartahan. Ang dira sa may area sang komisyon sibil kay sa may area sang barangay Tabuk Suba sa distrito sang Haro mga kabistado. May nagasulod sa akong impormasyon diri kang hari-hari dira sa may komisyon sibil do barangay kapitan man gani. Nan. So istoryahan ta karon diri sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado ay diri sa programa naton ang Bistado Program. At saka unto diri sa ato sini nga pagpangalagan mga kabistado this time. Robert, kita magtalakay sa iban nga mga dalagko nga mga issues. Kuan kamudahan ang comment lang kamo sa ato sini nga mga viewers na. Pwede kamo mag-comment diri sa ato sini nga pagpangalagan. Kay panglawagon ta kag pang aton mga kabistado nga ipang acknowledge ang ato sini nga mga viewers nga pag-iupod diri sa ato sini nga pagpangalagad sa Bistado Program. Comment lang kamo dra kung may mga komentaryo kamo. Mangkot na ang ato sini nga pamangkot sa subong. Ano ang nakapirwisyo sa inyo mga kabistado? Ano ang nakapirwisyo sa inyo sa signal jamming? Ano ang nakapirwisyo kag ano bala ang napirwisyo sa inyo sa tong ginhiwat ang signal jamming sang nagligad nga dinagyang festival? You know, ladies and gentlemen, tanan-tanan nga mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, hindi tanan-tanan nga mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo ang gakadto sa city proper agod mga kabistado nga maglantaw sang dinagyang festival. Damo ya sa mga kauturan naton nga way kadto tuig lagaw ari sila balay. Para lang sila sa ila balay naga-communicate lang sila, nagalantaw lang sila sang tamaran sila maglantaw to magpagutok, malantaw na lang sila ya sa ila nga kwan sa ila telebisyon kung may ara nga broadcast or hindi gani sa mga kwan sa mga vloggers o kung sa mga broadcast live sang pila ka mga vloggers naton ka mga radio stations. Di paano sila makalantaw mga kabistado? Kaya sila yas balay nila, wala sila signal. O hindi bala? So mo nang pamangkot naton sang naghiwat sang dinagyang festival kag mga kabistado may ara nga signal jamming, ano ang epekto sa inyo? Samo sa tunga tiyempo mga kabistado? Ano ang epekto sa inyo? Amo nang pamangkot naton. Kay biguron Mayor Jerry Treñas blay tanan-tanan nga mga tao bla. Tanan-tanan nga mga tao blay kadto gito sa syudad. Kuwi sa balo nga damo-damo ang wala nagkaradto ikumparar sa nagakadto. Hindi bla? Mga damo-damo. Ibot kaya sa mga panimalaya damo tao tos balay nila ya antes nga sagi ka kadto tos may kag magpagutok imo to ya sa dalan. Hindi bla? Yan. So, acknowledgement sa ato sini nga mga viewers nga naga-monitor di sa ato sini nga pagpangalagan unahon tang ato sini nga mga viewers sa Radyo Bistado. Acknowledgement mga kabistado sa kay Romualdo Ang, kay Leia Mahilom, kay Jason
Plinago Pursige kag magserbisyo si Jani pagbato diri sa mayong adlaw sa inyo tanan-tanan. sang atong Kag sa aton sining 101 ka mga viewers sa Radyo Bistado Facebook page. sang syudad Kag sa ato sining YouTube channel bilang taon ta. Ay way isang may naga-comment sa YouTube channel naton. Kag sa kwan pa ang sa GCNL pa naton abi ka Bistadong Richard del Bilantaw. ulot Sa June kapulot yung live ta parang malantaw ta ka mabasa manang mato sining mga viewers. ay Nga mga naga-comment diri sa ato sining pagpangalagan mga kabistado. This time, sa doob unahon nato nanay ang mga balita kag information direkta sa syudad sang Roa sa probinsya sang Leo Calde Galiday mga udtuman no. Check nato unahon nato ang mga balita kag information halin sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz upod sa kay kabistadong Joshua Haka. Check nato ng iyang mga balita kag information na mga kabistado para nga mabalaan ta kung anong mga balita do mati ko do may duha to ka mga motorcycle ang nagbungguanay may mga pilason nga ginpangdala sa ospital mga kabistado. Porsigido magserbisyo So i-check na to na ang mga balita kag information halin sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz diri sa ato sining pagpangaragan. Check naton mga balita kag information halin na sa kay kabistadong Joshua Haka sa sining mga tinion. Bistado! Kabistadong Joshua sa report. Good afternoon. Go ahead. May hapon na kami sa Dunjon, no? May udto na. Taton nga May mga udto. Natin pa lang kami sa Dunjon. May hapon na diri sa probinsya sa Capiz. Ang napilasan diri sa Dunjon, no? Ariyo Isaya sa Kwan. Sa kanagluntad ng aksidente. Dira sa may area sang barangay Akagay kami sa Dunjon, no? Ang area sa karon nga aton nga gina-report diri sa aton nga Kwan ang napilasan nga gitinada sa kay Jolito Magbanwa, 24 anyos, kabisarenjon sang Suzuki Smash. Ang residente niyo sa Banwa sang Dao kabisarenjon. Ang kasili amo si Raymart Fermosil, 22 anyos, kag residente man sang Dumalag kabisarenjon. Samtang ang driver naman sa isa ka motorsiklo kilala sa kay Michael Angelo Perobin, 19 anyos, residente sa Panay, Kapit kabisarenjon. Inpayag nga sa lugar si Magbanwa kag si Pomosel magapadulong kung tani ang kabisarenjon sa karinderya sa lugar para sa dimalason nga aksidente aging bungguan ni Kerubin nga ginaligar madasig ang pagpadalagan sa lugar kabisarenjon. Bangod sa pagkabungguan ay sininila nagangkon na sang kapilasan ang mga biktima madasig nga respondihan sa makatapos ang Rojas Emergency Response Team ang lugar at kabisarenjon nga kung saan naglungtad ang aksidente. Ikaroon ng kabisarenjon no naging di padulungan sa atong makatapos ang Rojas Emergency Response Team ang natabo nga aksidente. Samtang kabisarenjon sa piyakabahin ang isa man ang pilason no ay pampataya. Isa dua pilason no rather again kabisarenjon isa pataya dua pilason sa nagluntad nga pagbungguanay sang duha ka motorsiklo sa National Highway sang barangay Cagay, Rojas City, kabisarenjon. Ang napatay kilala sa kay Elvin Albaladejo, 28 anyos, residente sang barangay Lawaan na sining syudad. Apang nag-angko naman sang kapilatan sa ang backrider sining na si Angela Boreros. Angela Boreros, 19 anyos, kag residente sang barangay Abulo, kabisarenjon. Base sa investigasyon sa Rojas City Police Station, nilikawan ni Albaladeo ang lubak nga dalan nga nag-abot sa punto nga nagpang-agaw niya sang linya apang kadi manatundit kabisarenjon no aksidente ni nagbungguanay sa kasugatan siniho nga motorsiklo nga gikamyon ni Paul Ivan Benimili 29 anyos sang barangay at isa kabisarenjon. Bangod sa kusog nga pag-impak sa pagbungguanay nag-angkon sang kapilasan sa magkatuway nga parte sang kalawasan si Albaladeo nga amo ang rason sang gintunaan sang iyang kamatayon kabisarenjon. Samtang si Boreros kag si Benimili naman ang nagapadayon nga ginapadapatan sa pagpulong sa magkatuhay nga ospital. Sa karon nagapadayon pang investigasyon sa Roa City PNP angot sa nagluntad nga aksidente kabisarenjon. Dahil sa tapusan nato nga balita no diri sa aton nga pangalaga ginakabig nga top 4 most wanted person sa kapulisan natigayon dito nga nadakpan
sa municipal level sang maayo na kapit-kapit sa region ang nadakpan ang gikinala sa kay Ricky Banico, 50 anyos, residente sang barangay Indayagan sa amo nga Banwa Cavite Region. Ang warrant of arrest sa kaso ng prostrated homicide ang in-issue ko ng Carmacani Judge Esperanza Isabel Poco Dislate, no, Judicial Region 19, Rojas City, Cavite Region nga napisahan sa Desyembre 12 2022, no, sa pinalitan ng Cavite Region. Nagadangat sa 62,000, no, nag-rekomendar nga piyansa sa korte para sa temporaryo sininga kelwayan Cavite Region ni Banico. Pagkakaroon, no, si Banico Cavite Region yara na sa kustodiya sang maayo na PNP para sa nagakaigo nga disposisyon Cavite Region. Okay. Sige. So, kumusta ang siyudad sang Rojas na? Kaya daw may ara nga kwan, may ara kita nga weather disturbance dira sa inyong lugar, subong? Yes, Cavite Region, tama ka na. No, kaysa ato dito nga pag-experience sa lugar din mismo sa may siyudad sang Rojas. Mag-experience kita sang pag-ulan-ulan no, maling kahapon hasta subong Cavite Region ari aperte ang ulan, no, nagabubo lang kag may ara man na masamitis nga nag-init Cavite Region. As of this time, sa itong pag-sikir sa dananon dito sa siyudad sang Rojas, napatungan kita karon diri sa may area sang SM City, no, sa sininga matinakna may galibot naman, no, ang Galom Cavite Region kag sa sininga matinion mga kabatsa kita disang medyo mainit-init nga panahon na Cavite Region. So medyo magulugal umon lang pero mainit ang tsimpo, way kaulan. Yes, tama ka Cavite Region. So mula ko na mo nami gili maglagaw-lagaw da sa inyo sa ini nga mga binulan no? Kung sa bagay. Yes, gamat-amat palapit sa summer subong January, February, March, April. Yes, sa Cavite Region, tama ka da namin diri mga bisita sa siyudad sa Rojas kapintak, no, kaysa karon nga mga tinion sa sininga matinakna Cavite Region. Dahil why na kita sa paralytic cells dito pero masubog-subog lang. May update kita na tuhoy man sa paralytic cells poison na kung side. Sa may area sa first district of Southern John Pilar Panay kag President Rojas na pailan sa diapon sa positibo sa side ang Cavite Region. Kung mo gali may ara pagali nga nabilin nga area nga may positibo sa red tide. Yes, sa Cavite Region sa first district. Apang ang diri sa syudad, second district sa may area sang Sapian, Banwa sa Sapian kag Banwa sa Ibitan, wala na hilway na sa ining pamahong kadalas sang paralytic shellfish so red tide Cavite Region. Okay. Sige. So, kabay pa nga kuananda inang pabilin nga kampyon ang lugar ang tsimpo da sa inyo sa Roa City kay nga plano ko nga mamasyar da sa may Roa City sa probinsya sang Capiz mga sunod nga mga nga mga sinimana siguro sunod nga mga binulan kay mangita ko da sa ngakon nga Valentina. Yes, kami sa nagbaban dyan. Mangita ko da sa Valentina ko kay sunod semana hindi bla Valentine's Day na. Sus. Kaya mo kami sa John, damo dito sa siyudad sa Rojas. Kita ko na Valentina sa Roa City damo daan talabada. Kwan kag diwal. Matira diwal kag kwanda. Yes, kami sa John, no. So far amo lang nato madulong, no. Nga balita, report magikan diri sa probinsya sang Cavite. Ako na patrolling ni sa Joshua Haka. Sa balita serbisyo publiko, radyo Bistado! Salamat kit sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz mga Kabistado. Bistado! Yo kay daw tawhay kuno tong Roa City to magaplano ko. Ang kung subong nga video kita nyo may tao sa likod nga daw hindi man nagwapo man. Bistado! Sige sa ato sini nga pagpangalagad bi acknowledgement anay sa ato sini nga mga viewers mga kabistado no sa kay Jason Plinago mayong udto Idol John kay Jane Idol kay Leo Calde mayong udto man kay Jesse Salita siya Idol pa shout out kay Ferdinand Esteves nga hello Idol grabe ang signal jamming hindi ko kakontak sa inablos ko sa ospital kay na-confined abi Idol mga amigo ko nang delivery rider balda ang negosyo
today wala ka delivery food, idol, mabuhay ka. O, kita nyo? Natuod, no? Isa sa mga affected, gali katama sa sadtong signal jamming, number 1 affected, abi niyo kung ano, ang mga delivery driver, gitman ng mga, ano pa no, sinigani sila, mga Grab driver, bla, mga food panda, no, mga food panda, mga Grab, no, dako-dako nga, kwan, perte ka dako-dako nga pagkapatay sa negosyo nila, duwa ka adlaw gid. Bangod sang signal jamming. Kay ang food panda kag ang Grab, mga kabistado, hindi bala online business ini. Online business. Ang tao nga supposedly natamaran kag natak-an maglagaw sa syudad kay bangod puwerte kag gutok, mga kabistado, bisan may salakyan ka pa, budlayan ka magsulod sa Iloilo City. Budlayan ka to mangita pagkaon. Bisan may salakyan ka pa, bisan mga area sang SM City, Mega World, kag diri nga mga area sang Smallville, gutok-gutok kay ginbutangan nila stage mong, no? Ginbutangan nila na sang stage para sa illumination kuan bla nila ni ng illumination inang contest, no? So may mga stage dito sa Smallville area, sa Atria may stage man tong ginbutang sa Mega World. May stage ang butang sa kundiin nga mga lugar, no? Diri sa area sang SM. Karon, ang mga tao, mga kabistado, no? Natak-an maglagaw, natamaran maglakat, kay bisan may salakyan ka pa, mapagutok kagid, maugtas ka sa kagutok sang dalan. So, ang ginhimo, nagpundo sa balay. Pagpundo sa balay, gusto sang tao, mga kabistado, no? Nga mag-order na lang sang pagkaon para nga tinamit may pagkaon halin to yung mga Grab oportunidad na to sang mga Grab riders kag mga food panda supposedly mo. Pistado! Hindi bla? No? Gusto na nilang amo sini kung tani. Para nga pag-abot, kundi makakaon sila, may mga pwede sila ka-order mo, no? Di paano sila karon maka-order kaya wala signal? Paano sila maka-order kay wala signal? Hindi ka man makagamit sang imo nga data kay kinahanglan mo gid ang signal, mga kabistado, para makagamit ka sang data mo. O hindi ba na? Bistado! So number 1 nga naapektuhan amo to ang mga Grab drivers kag ang mga taga Food Panda. Bistado! Naapektuhan sila bangod sang negosyo, sa ilang nga negosyo, sa ilang nga trabaho, kag sang ilang nga income, sa sulod sang duha ka adlaw nga supposedly, amo na kuntani ato ang dako nga oportunidad sa ila, nga maka-income sila dako-dako. Bistado! Kay damo sang tawo nga taga-syudad, most especially ang mga naga-ilistar sa mga subdivisions. Bistado! Nga wala yan naglagaw sa syudad kay natak-an sang perte kagutok nga lugar. Bistado! Dugangan pagid sang flyover, mga kabistado nga wala man napuslan. Bistado! So tamaran ng tao maglagaw mo sa especially ang mga kauturan naton nga natak-an iya sang perte kagutok nga lugar. Bistado! Supposedly ma-order sang Grab driver, no? Mapa-deliver sang pagkaon halin sa mga Grab kag sa mga Food Panda nga ini. Bistado! Paano sila maka-order kay wala signal? Ang aton nga mga Grab driver kag ang ato sila nga mga Food Panda nga mga nga mga negosyante. Bistado! Nga mga nagatrabaho sa kasubong sini, nagkalapurdoy. Bistado! Wala income duha ka adlaw Sabado kag Domingo. Nga supposedly amo na kuntani ini ang tiyempo nga maka-income sila sang dako-dako tungod kay damo-damo kuntani ang maga-order sa ila nga magpa-deliver sang pagkaon kay natamaran na kag natak-an na nga magkadto ka maglagaw sa syudad bangod sang dihamak nga puwerte kagutok. Bistado! Puwerte kagutok nga lugar, mga kabistado. Bistado! Bisan may salakyan ka pa, hindi ka makapasaga-saga nga magpagwa sang salakyan mo nga magkadto sa syudad, magkadto sa kundiinto nga mga kalanan, kay tungod nga damo-damo tao, hindi ka makapadalagan, makadali-dali. Bistado! Number 2,
emerhensya mo tong ambal ko sa inyong emergency. Pistado! Katulad sa mga ospital, no? May mga pamilya kay mo to sa ospital, hindi ka makakommunicate. No? Hindi ka makakommunicate. Padalan mo sila pagkaon, hindi mo padala pagkaon kay wala man grab. Pistado! Kay wala man signal. O hindi bala? Nan. Amo ina mga kabistado ang isa sa mga nakita naton nga perwisyo, nga nagperwisyohan gid sa sining signal jamming ini. Pistado! Oh, damo-damo daw. Amo na gani nga sa pirmiro para nga daan siling ko ning signal jamming nilaban-laban damo-damo gini maangal, damo-damo gini maapektuhan mo. Pistado! Why kuman ako niya kay kabalo kaya magtigang. Pistado! Kabalo mo kuya magluto sa ngakon di nga kwan nga sa akon tanom di nga kapayas kag balunggay. Pistado! Mangwa lang ko niya kapayas kag balunggay kag mga utan sang tugabang di. Butangan sang ahos kag laswahon. Pistado! Piho na ko akon niya. Sa kabanyado nga kanon niya matirada ko na. Pistado! Paano yung iba nato si may kauturan sa tong natabo ni nga signal jamming nga ini? Pistado! Ang signal jamming may kabistadong grabe nga halit. Duwa lang kadlaw matuod pero ti subong ginbawi naman ni Mayor Jerry Triñas. Pistado! Pagkatapos nga natabo na, hambalya sila nga sa 2024. Sila sa 2024 sila nga dinagyang sila nga wala na sang signal jamming nga matabo. Pistado! Lan tawon tay kun mayor ka pa, mayor pagin masagali tuon, no? Pistado! Why na kuno sang signal jamming? Pistado! Matabo sa 2024 mga kabistado. Pistado! Nang wala gid balagin paminsaraan ay mayo ni Mayor Jerry Triñas. Ang ginapaminsarya ang iya lang nga kaugalingon, ang ginapaminsarya ang iya lang nga interes. Pistado! Interest niya, interest ang iya nga mga kwan sa iya mga grupo, interest ang publiko. Waya gin paminsara kung ano, kung sinong maapektuhan. Waya gid sa kahibalo nga apektado gali ang mga pigado naton nga makauturan, perti gid yang kwan, perti ang apektado. Pistado! Ang mga negosyo sang online mga kabistado, dula ya ilang nga negosyo sa online. Pistado! Ang mga trabaho sa online, nagkaladula ang trabaho na sa online, bangod sang signal jamming mga kabistado. Sus muriones ning tao ning hambal-hambal sa likod. Krami. Hambal-hambal sa likod. Akrom. Pistado! Hindi bla? Yunis ti garapon ni Santissima nga klase ka mga tao ning Pistado! ila lang yang grupo ginapaminsar yang iya ka pumuluyo way ginapaminsar kunong matabo. Okay? Hola, sige. Shout out tugang sa ato sini nga mga viewers sa Radyo Bistado sa kay Lorna Australia o Austrias. Dapog may ngapon kay Jesse Salita. Pa-shout out kay William Dakyanan, kay Val Laison. Shout out man kay Verna Salvilla, kay Marty Salapantan, F. Cormida, shout out sa kay Francisco Tirado, kay Bambirata, nga asa Bacolod kung may maskara nga wala man yung signal jamming. Ti kay Baluka si Albi Benitez, siyang mayor sa syudad sa Bacolod, no? Bisan sa kay Bing Yunadia to sang una. Ina sila nga mga mayor, no? Wala sila yan nagapaminsar sa ilang personal ka interes. Pistado! Kundi ang ginapaminsar nila ang interes ng publiko. Pistado! Ang interes ng mga pumuluyo. Pistado! Kundi ang ginapaminsar sa mga mayor dira sa syudad sa Bacolod, sa Negros Occidental. Kita nyo wala yung signal jamming? Nagkadto man ganito si Lisa Marcos. Pistado! Nagkadto man ganito mga ano gani ni? Nagkadto man ganito ang mga senador. Pistado! Tidiri mga kabyanan sa Iloilo. Nagkadto di si Lisa Marcos malang. Pistado! Kag si tatay nila Franklin. Pistado! Ang former senador. Pistado! Mga kaladto di. Si Senator Bong Revilla. Pistado! Si Senator Bong Revilla ang problemahan mo parte sa mga bumba-bumba. Moriones ti garapon ni Santissima. Pistado! Ginapamahaw panyapon lang na yan ni Senator Bong Revilla ang mga time bomb na mga tiniruhay na kayang-kaya yan na yan.
Sa iya pa nga daan nga agimat ng agila. Why ka na maimoks na siya? Pistado! Oh, hindi bla? Oh. Pistado! Kaya na tagam sa mga tiniruhay ka sa mga bumba-bumba. Pistado! Oh, hindi bala? Oh, ti sila man na itong mga kaladto din. Pistado! Kaya nga may signal jamming gid. Pistado! Ini masarangan sa mga pulis naton nga magbantay. Sa kung sinong mga ginakabig naton nga masudlon kita diri sa mga terorista. Pistado! Way gani ka signal jamming tong Mindanao. Pistado! Sa bagay Mindanao damo terorista to. O hindi ba? May mga ilistar nga mga miyembro sa ISIS to. Pistado! Diri sa aton Moriones ti garapon. Ultimo, gamay-gamay nga diferensya. Yung mga taga-Gimaras ko to, kaugtaso kay... Hasta mga rimita sila kuno apektado. Pistado! Pre, di ka apektado sila kuno remittance mo kay ginaagi mo sa computer. Why kay mo signal kung ginaagi mo sa cellphone? Pistado! Why kay mo signal? Pistado! Why gid ka paminsar si Mayor Jerry Triñas during that time na paminsar ya ilang kaugalingon nga interes? Pistado! Naanad sa itong nagligad bla nga may signal jamming bla to sang kimpo ni Kwan ni Noynoy Aquino. Pistado! Yunis ti garapon ni Santissima. Iban pa nga mga viewers naton sa kay Francisco Tirado, maingod to, kay Bambi Rata, kay Rhea Capanas, Jeneline Zamora, kay Mary Joy Sepida, ug Tasco that time sa Gimaras, remittance apektado man. Si Mantas Makilas, akig ka na naman Yorme, silinga sakon, dugay na ko na akig. Kay Axel Bon, mayang aga John Caps, nga ubos na namon tanan nga awards nga first lang kami Ano inyo bro? Diba, ko ng isa ka award siguro nga performance, way kamo mo na guro nga na per day kamo. Pistado! Mo na kung nga nag-first runner-up lang mo siguro Pistado! Anong inyong tribo? Ang tribo Kaho? Pistado! Mga nagdalaog, may kabistado, sari-sari na galeon, tribo Parianon, sang Mulo. Pistado! Kamo kuno nag-champion subong sa sa barangay kategory. Pistado! Ang barangay kategory nila gani subungin lainan nila, way na sila sang mga inang tribo Salugnon, tribo Parianon, mga amo na mga ngalan nila, pero ang ginatawag nila nga tribo Mulo, tribo Mandurriao, tribo Kaho, Pistado! tribo Haro, kag iban pagid nga mga tribo, mga kabistado. Pistado! Tribo Mulo, performance kag choreography, kwa naman namo na. Pistado! Hindi ba na champion magkamong tribo Mulo, hindi ba? Pistado! Daw nag-champion tribo Mulo, pero hindi ba lang tribo Parianon sa barangay kategory? Pistado! Ang imo ginamin ang parte sa sa illumination? Okay. Pistado! Mangkoton nyo tong inyong mangkoton nyo tong mga judges, kay kung kaisa mga judges mo kung kaisa nga, kung migon lang kung kilala na pagkatapos kung kaisa. Pistado! Kaya mag kung kaisa nga, nga ihaw. Pistado! Perfect na sila mag-judge sila, hindi ba? Pistado! Bisan gani ultimo referee gani sa boxing, gani kitao nagkikitama gani nga inang salang iya nga pag-referee. Ginasige ya pa, tungod sa ginatawag nga miniguhay mong, hindi ba? Pistado! So muna, sa mga kauturan naton, kita nyo na ang nakabutang dira sa nga youtube.com naton bla niyo, sa Bistado, no? Na, kuha nyo na, i-subscribe nyo kay sugod sa subong, hasta sa sunod na mga inadlaw, kag mga binulan. Pistado! Kag sa sunod-sunod na, ang aton nga broadcast direkta na mismo sa mga YouTube channel, mga kabistado naton, ang Radyo Bistado YouTube channel. Pistado! O chilingon, maga-broadcast kita paagi na sa YouTube, hindi na sa Facebook page. Pistado! Ang Facebook page naton nga ini, ang kalabanan nga mahimo sinidiri, butangan naton ang mga sulod sinadiri, ang tanan nga mga flash reports, tanan nga mga incident, no, mga insidente sa dalanon, tanan nga mga balita, kag mga vlogs naton, mga kabistado, mga vlogs naton. Pistado! Paagi na to sa YouTube naton, kag sa ato sini nga Facebook page, mga kabistado. Pistado! Pero ang Facebook ang ato sa sini nga YouTube, amo karon ang aton nga
nga ginatingwaan nga mauna Pistado! kay tungod nga ang YouTube naton amo naman ang ginapadamo nato sila nga mga kwan nga mga followers. Pistado! Eh nga to sila nga YouTube sugod mga 7,000 followers naton so gusto ko nga maglabot sa mga 100,000 ang followers ta. Pistado! Para nga diri kita makadiretso mga kabistado sang damo nga mga kwan nga mga inang Pistado! ang content no sa ato sila nga YouTube channel. Anyway, ang YouTube naton mga kabistado Pistado! may mga iban kita sini nga mga plano para nga maganahan kamo kag manamitan pag sa paglantaw sa ato sila nga YouTube channel. Pistado! Okay? Muna. So ano pagid? Sila nga lawlaw gani mga judges subong ha gani man lawlaw gani. Ay gani ko klala sila kung sino to sila. Pistado! Sa kay mantas makila sila nga gulgol tagamulo sa mga judge. Pistado! Gulguri okle. Best in lights, best in performance, kag best in choreography. First lang, questionable gid. Oo mo gani no? Pistado! Performance kuha nyo man. Lights kuha nyo man. Choreography kuha nyo man. Anong pagidabi? Pistado! Nga nga nag-first runner-up lang kamo. Anong nag-champion to? Pistado! Ang tribo, anong nag-champion? Pistado! Mga kabistado. O hindi ba yung reklamo tagamulo? Ay, so sambot sinyo dati yung problema kay inang kwan abi mong, no? Ang problema kay di man ko abi ka balo sinasang kwan, di man ko kabalo sinasang mga inyo nga mga ano da kay way mo ko nagkadto ganito mong. Pistado! Ang tribo mulo among gareklamo sa illumination kuno. Pistado! Ila kuno tanan-tanan nga award hakot award na pagkatapos way sila nag-champion. Pistado! Ay kuno yan nag-champion. Ti ihaw Pistado! Ang lapas kuno best in music. Okay. Sila ang nag-champion. Music lang ang ilang best pagkatapos sila pang nag-champion. Pistado! Ihaw gid ihaw. Pistado! Hindi ipamakutan nyo itong kwan, i-question nyo ang kwan, i-question yung mga judges to. Pistado! Nga mo na tabo, haw lang sa music, nga nag-best ni music ang lapas, pagkatapos, pirdi pa sila pang nag-champion. Pistado! Okay? So, amo na mga kabistado, na-realize ang ulihin ni Mayor Jerry Treñas nga ang signal jamming, isa sa pinakadako nga numero 1, nga ginhimo yang nga sa kalawlaw nga klase sang ilimuon sang ginhiwat ang Dinagyang Festival. Pistado! Nga dito sa Kalibo, mga kabistado nga wala man to signal jamming sa Kalibo gani kasadsad pa tong tawo mong urulupod sila tanan. May mga bisita pa tong mga sikat mong, hindi bla? Pistado! Si Jean Bilog gani ato pa to, no? Dalay pa to ya pitchel, hindi bla? Didri sa ato nagkanto sa di kay wala. Paano sa magkanto di kay may signal jamming di? Pistado! Hindi sa maka-video live, hindi sa maka-susmuryonis. Amo na mga kabistado. Kung gusto naton nga dugukan kita dire sang halos madamo kag lagko nga mga dignitaries, no? Kag iban pagid nga mga dalagko nga mga tawo, ihuna-hunaon tanay antes kita maghimo sina mga kabistado. Pistado! O hindi ba na? Antes kita maghimo dapat huna-hunaon tanay. Pistado! Nga mo na bala? Halimbawa, kung ginpamisar nyo anay ni, no? Ano abi kay sa pagkadamo-damo sang advisor ni Mayor Jerry Treñas, halos galabot na 50 kabilog ang iya nga mga executive assistants, no? Damo-damo nakatama sang mga executive assistants niya. Wala gid sang may naghambal sa iya ka magsiling abi nga, Mayor, kakasun talang ni abi ang jamming o signal jamming ni kay daw damo gid mapiktuhan. Pistado! Wala man abi mga utok ini ang iya nga mga executive assistants. Pistado! Ang pinasip-sip lang kag pinasup-sup sa mayor nila, amo lang ginaobra nila. Huwag isang misa nga nakapamisar,
example, mga kabistado, no? Like for example, abi, kung may naghambal, abi, mga kabistado nga, amo ni Mayor, nga paminisar namon, nga kung i-signal jamming mo, no? Ipa-jam ni mong signal naton dire sa may aton nga dinagyang festival, maapektuhan ang mga Grab drivers. Nagatrabaho ni sila through online. Maapektuhan ang mga food panda. Maapektuhan ang mga online businesses. Kabalo ka mo sa pagkadamo-damo sa mga online businesses diri sa aton? Hindi bala? Damo-damo sang mga online, halos kalabanan subong nagagamit na sang online business. Ang negosyo ra sa online, which is nga ang aton gobyerno gani, hindi bala naghimo sang isa ka kasuguan nga ang tanan-tanan, no? Nga mga businesses sa online kuhaan sang buhis. Kami ang amon Facebook lang ng amon online nakamonetize, ginakwaan ni sang kwan sang buhis. Bistado! Gabayad kami sang buhis, mga kabistado. Bistado! Online business halos kalabanan nagagamit sang online business. Pagkatapos mahiwat kay mo, mga kabistado, sang mahiwat kay mo sang dinagyang festival, i-signal jam mo nga kabalo ka naman nga daw halos tanan subong ang ginagamit gadget. Bistado! Kuryonis di garapon di Santissima. May mga kabataan pa nga nagapasa sang ilang nga mga thesis, may mga kabataan nga nagapasa sa ilang nga mga examination, nga sigurado kamo kay ginuntat ang eskwela o kon ang klase diri sa syudad sa Iloilo, probinsya, wala yan sila klase. Bistado! May mga klase pa yan sa probinsya. Bistado! May mga kabataan ya nga nagapasa sa kang nagasubmit sang ilang nga mga projects. Bistado! Online sa ilang nga mga manunudlo. Bistado! Wala ginapaminsan ni Jerry Triñas niya. Ang ginapaminsan niya, iya lang kaugalingon. Bistado! Pagkatapos, subong na-realize siya nga sila niya isala galito, pero tapos na. Damage na nimo ang palangabuyanan sang iban naton sini nga mga pumuluyo, mga kabistado. Bistado! Na-realize siya lang niya nga ara gali. Damo-damo gali sang apektado sa signal jamming. Bistado! Makon mo, ma-order kay mo pagkaon. Paano ka maka-order pagkaon online, mga kabistado, kay ang mga Grab driver? No? Hindi maka-online kay wala sang data. Bistado! Which is, data man lang ang ginagamit nila. Bistado! Ma-order ka man pagkaon, hindi ka maka-order kay wala ka man gamiton nga data. Bistado! Kag wala ka man sang orderan kay pati ang mga Grab driver wala man, mga kabistado, sa signal. Bistado! Tiwaya ni Jerry Triñas si kadamo-damo dyan pagkaon, gaburutod dyan niya to isang kaon sila balay. Bistado! Gaburutod dyan niya to pagkaon niya to City Hall, kadamo-damo sa mga kwanto, sa mga bisita. Bistado! Damo ya sa mga nagapasip-sip siya to dala pagkaon. Bistado! Halos gahalalabok lawas ang kaon to. Bistado! Ang iban to iya, mga kabistado, nagutuman. Bistado! Kung gusto mo mabusog, kato pagutok kato sa syudad sa Iloilo, ayaw mo na gusto Jerry. Bistado! Ang iba niya tak-an to ya kanatamaran niya magsagi kalibot kibangon kay perti ka gutok. Bistado! Ay why na, no? Bistado! Hindi bla na tapos subong pagkatapos, may kabistado, kay ara ng signal kwan na Bistado! tapos na dito yan na-realize sila niya ay niya sa sunod sa 2024 sila niya why na ta sila niya sang signal jamming. Bistado! Yun, istigara po ni Santissima.
Bisan din ka lang maagi diri sa syudad sa Iloilo, may mga checkpoint pagkatapos may signal jamming pa. Pistado! Ano pulos sa mga checkpoint may kabistado ginplastar sa ato sila nga palibot sa syudad sa Iloilo? Pistado! Tapos mas signal jamming pa. Ay moriones di garapon ni Santissima ang klase ka utok. Pistado! Utok nga naman tingkoy. Pistado! Amo na kung ginapalibutan kasang damo-damo nga tao nga mga wala man sang pulos mga kabistado. Pistado! Ha? Di halos 50 na kabilog ang imo nga mga kwan. Ang imo nga mga kwan nga mga ga 50 na kabilog ang imo mga kabistado nga mga Pistado! nga mga executive assistants tapos wala man mga pulos. Pistado! So may isa nga nagpalapit magambal nga mayor. Ha? Maipuntaton tala ni kay hindi tala pa signal jamming ni kay damo-damo sa mga apektuhan ni nga mga negosyante kaga ang mga naga-business online Pistado! Siling ni Chris Flores dakin siling nga sala na iya sang salig mag-order ka pagkaon nila kay ano to kay din na tuman sa din na tuman kay matamad magluto hindi sa mo nga punto Pistado! Hindi kay sama mo na punto nga tamad magluto, no? Like for example, gusto mo imo abi karon niya magkaon karon niya sang inang Jollibee, no? Kabalo ka magluto Jollibee, Pistado! Like for example, kabalo ka gusto mo imo karon niya magluto sang McDo nga klase sa mga pagkaon. Kabalo ka magluto McDo? Pistado! Gusto mo magkaon sang mang inasal ya karon? Kabalo ka magkaon mang inasa, magluto mang inasal? Pistado! Mayaran na sila nga pagkaon nila, hindi bla? Pistado! Para sila nga luto nga ila nga mo nga klase. Kaon kay mo pizza pie, ni kay mo balo magluto pizza pie. Maano ka maluto ka pizza pie, ni balo magluto pizza pie? Pistado! The point is, naapektuhan ang iban nga mga negosyante. Naapektuhan ang aton nga mga pumuluyo. Bangod gid lamang sa wala man pulos nga klase sang order mga kabistado. Pistado! May mga pulis kita, may mga checkpoint sa kada pusod-pusod, may mga checkpoint bisan diin ka lang kadto nga mga entrance kag exit sang syudad ta may mga checkpoints. Pistado! Ano naging pulos nila sini? Nga may signal jamming pa kita. Pistado! Hindi ba? Amo nang punto da hindi kay siling iya nga magpinusupo kita nga sala nila kay tamad sila kwan? Tamad sila magluto? Pistado! Amo nang punto hindi ba? Once a year man lang ina, bisan once a year gani, pero ang point da mga kabistado, ano gid ka kapuslanon, ano gid ang mapuslan mo sa signal jamming nga mapulos kapuslanan Pistado! May mga pulis kita kumpleto kita di sa Bacolod City, mga kabistado. Why man to signal jamming? Why man to napatay ang kwan? Ang First Lady? Pistado! Dito sa Mindanao, damo-damo naging member sa ISIS to, may mga kwanto, may mga Pistado! ano pa nawag sinigani mga turista, mga terorista to. Tiway man to signal jamming kung may mga pista to. Pistado! Diri sa aton no si Into ta. Pistado! Gapa kilala gid nga mahambal abi nga kuno abi. Pistado! Pahulo hambal may kuno abi Wakanda. Pistado! Wakanda nga dreaming. Pistado! Wakanda nga damgo. Pistado! Wakanda nga ininto. Pistado! Yunis ti garapon ni Santissima. Talagsama lang gani prang point da. Kamulay nga malipay, ang iba niya wala. Pistado! Sa signal jamming nga ini mga kabistado for safety para sa mga bomba, no? Pistado! Huwag pa man kita sa balita nga lisang una may nabumbahan diri bangon gid lamang sa cellphone. Pistado! Pati mo amo nga balita parte dira. Pistado! Kaganong pulos ang aton nga mga pulis. Pistado! Bomba! Ano klase bomba nga ano? Ano kahadlukan mo? Pistado! May mga terorista na sulod, may makambal pulis naton. Naton tinamaran. Pistado! Tamaran na magpaminsar. Kung ano ang himuon para nga mangin safe ang okasyon nga wala sang maapektuhan. Dahil ng tanan-tanan bla everybody happy bla. Pistado! Di ka mula nga happy. Ang iban to yung nga nagpundos balay nila din ang happy nila kay nga hindi sila klantaw. Pistado! Kay wala sila data. Pistado! Gusto nyo tanan-tanan nga tao makadto sa syudad kag magpagutok.
Oh, tapos susubon kakawatan ilang balay de kay wala tao balay la. Pistado! Oh, hindi bla? Once a year man lang gani. Pistado! Ang punto da mga kabistado, no? Lantawan nyo kunano. Pistado! Oh, inabalang ginasiling braga ginapautukan. Hindi kay tinamaran, no? Tinamad na yung inyo. Pistado! Gambal ka mo talag sama lang na pero tinamad na yan. Pistado! Damo yasang napiktuhan mga kabistado. Pistado! Oh, tinamad nga klase yung ubrana. Pistado! Ang pulis, mga kabistado, hindi man kayang pulis, hindi na gusto. Pistado! Iyan niya sang city government tambal. Pistado! Ang city government ang nagambal nga may signal jamming, kaya ang pulis ya. Pistado! Trabaho na sang pulis, trabaho nila para nga maging safe kita, bisan wala signal jamming. Pistado! Kay trabaho nila ina, mga kabistado. Pistado! Ha? Hindi ba? Talagsama lang ina pagkatapos labot yung Banwa sa San Miguel, labot yung Gimaras. Pistado! Ang signal jamming, mga taga Gimaras to may labot diri sa Iloilo City, aw. Pistado! Oh. Mga taga San Miguel to labot sa Iloilo City, may labot sa Iloilo City. Pistado! Mga taga San Miguel to yaga pahimunong to, may sila signal. Mga taga Pavia. Pistado! Mga taga Santa Barbara to, lapit sa airport to. Pistado! Oh, why ito na siya signal? Oh, amo na bala. Oriunis ti garapon ni Santissima. Pistado! Sandi ka lang makadto, may checkpoint. Pagkatapos kung magsulod ka sa syudad, may mga dala ka, grabe nga rikisa si mo, may entrance exit sila sa mga dalan. Pistado! Rikisahon ka turutudo. Pistado! Private salakyan mo, papunduhon kag palang panglantawon. Pistado! Tapos, ma-signal jamming pa. Oh, Pistado! kung nangakon pa, kilala niya, tinunto ito. Pistado! Oh, iban nga mga nga mga minsayan sa iban pa nato sining nga mga viewers, mga kabistado, no? Siling ni Berna Salbilian talagsaman gani, abi ko 200 meters ang distansya halin sa city, tinga hasta Guimaras, Santa Barbara, Pavia, Dalahaw, pati pagani ang San Miguel. Pistado! Oh, no, sila ni Christian Boy na niya, diragid ko si imo, ma'am. Pulos ang mga checkpoints nila, pasulod sa city, galing ang mga ang mga gina-check man lang nila, single nga motor mong, ang PUJ kag private nga salakyan, wala man, hindi ang private nga salakyan, ara. Pistado! One time ako nagda-drive ko, pagkatapos dala ko akong private nga salakyan, labay ko sa checkpoint, gina-checkpoint nila. Pistado! Ara, ako naka-checkagi kung naging checkpoint. Pistado! Naglabay ko gin checkpoint nila ko. No, subot silingon tanan gina checkpoint. Pistado! Jennifer Subiaga Mijares niya na Gay og Tasior. Kisalang na. Pistado! Kisalang gani. Pero ang iba naton nga mga pumruyot na mudamo apektado. Pistado! Si Chris Lawrence Dakyan, siya salay niya amo na basa ko na ni. Si Rio photography, wag kang iiyak siling ito. Sa kaidailin may Zubiaga niya sorry lang for the safety purposes man lang yasang time kang dinagyang muna may signal jamming nagay bala ugtas ha ha ha. Pistado! Hindi nga to wag go ugtas gaplastar lang ko sa insakto. Pistado! Amo gani ng point gani for safety purposes gani pero ang punto naton sinidiri no mga kabistado nga sa safety purposes nga ina tikon safety purposes man lang. Pistado! Nga abi nga dapat pagkatapos ang show o pagkatapos ang ato sining festival. Pistado! Pagkatapos ang contest nga wala ginbalik dayon, nga ibutang mo pa imo hasta sa alas 10 sa gabi. Tapos kung safety purposes, tinga nga sang awarding ceremony damo tao, tinga nga gindula man nilang signal jamming nga. Pistado! Kay damo nang nagreklamo, hindi ba? Pistado! Meaning, hindi ya kay tungod nga para sa safety purposes ang signal jamming nga. Pistado! May personal gid ya nga kwan nga tinutuyo. Pistado! O hindi bala? May ara gid. Pistado! Kay Peter Standarte, shout out man kay Hilario Tagapan, correct ginayor, no? Siling Dailin mi Zubiaga, siling niya, ha ha ha. Bawi next life ang may mga businesses online Kisaman lang na ang dinagyan kontrabida paya balahaw. Way taga kontrabida. Pistado!
ginaplasta tra sa insakto. Bistado! Ang imo ya okay gina way gina problema kay kisama lang na pero ang point na Bistado! hindi kay mo apektado kay kung apektado ka grabe guro nga wawaw imo nga buyayaw imo. Bistado! Patsa ko kung apektado ka laban-laban ma-report ka pa ni sakon sa radyo Bistado ka magambal nga iwalwal abi ni amo to. Bistado! Kung obra nyo kung apektado ang kay walingon nyo nga personal nyo Bistado! ipawalwal nyo sakon pagkatapos kung mawalwal ko na gani kag kung ako kasuhan makadlawk mo. Bistado! Hindi bala? Sila ni Rosael pungal niya correct gid idol si Christian Buena pakana litra pakan litra ha ha ha. Bistado! Pakan litra. Niya wala tupa, hinambala nila, 200 meters lang kuno, wala signal, tingala, bot, haro, Pavia, Santa Barbara, Gimaras. Sila ni Berna, Salbinan si Dailin, Min, Zubiaga. Yaw hindi man tayo kainsindi nga ang halos tanan nga mga may-ara. Festival, naga-signal jamming. Ang Bacolod City, wala signal jamming. Bistado! Ang Kalibo, Dailin, Min, Zubiaga, wala sang signal jamming. Bistado! Diri sa aton lang sa Iloilo ang may signal jamming. Bistado! Pero nagambal si imo nga halos tanan man, halos tanan. Bistado! Gahambal ka lang pero way kakbalo ko nung kwan nung matutuod. Pag usisa ka be. Bistado! Si Rowena Contrasia, correct kaya idol, wala live para makwartahan ang stage nila nan. Bistado! May punto ka na number 1, Rowena Contreras. Bistado! Para nga ang tanan nga tao makadto sa stage to, mabakal sang ticket. Bistado! Tapos ang hindi makatkuha sang ticket, aras kilidalan, ginasukot. Bistado! Di bla? Siling ni inang siling ni Ronel Sales, siling niya pang postdakis la idol, lang tawon ta, kung mag tulo. Sobra-sobra man mo. Kay Genevieve Valenzuela niya tinamad sang mga pulis pahapos, hindi na actually. Bistado! Why kung gabasol sang pulis, kaya ang pulis ga sunod lang na iya sa mando. Bistado! Buot silingon ang nagmando iya sang signal jamming. Amo ang aton nga city government sa Mayor Giritreña sa nagmando sina. Bistado! Kung wala nagmando sa Mayor Giritreña sang signal jamming, mga kabistado, ang pulisya matrabaho managyapon. Bistado! Kay obligasyon nila na iyamong. Bistado! That's why ko yung gabasol sa pulis. Why ko gambal nga nagatinamad ang pulis. Kay nga Bistado! Gasunod lang na iyang pulis ang mando. Bistado! Di kung hindi magamando ang syudad naton, kung hindi magmando sa Mayor Giritreñas nga may signal jamming, ano may mo abis ang pulis? Kung ang pulis matrabaho mo na gyapon. Bistado! Hindi bala? Okay? Ala, sige. So, amo na mga kabistado. Okay? So, iban pa nga mga issues nga ato sila nga pagatalakayon sa ato sila nga pagpangalagan. Bistado! Pero guys, i-check na to ng iban nga mga balita kay information halin sa ato sila nga mga reporters. Sa iluhan tabi nga ato sila nga kwan nga GCNL, away ang GCNL. Kwan ni Radyo Bistado lang, okay? YouTube, be? Why kwan, why sang naghatag sang mensahe ko nag-comment ang mga taga YouTube nato, no? Bistado! Viewers nato sa YouTube, mga kabistado. Bistado! Okay? Sa sini nga mga tinay check naton ang dugang nga mga balita, pero antes nga ato sini nga mga report, informasyon sa ato sini nga mga reporters, mga kabistado, ini makalipata, may gambal sini nga grabing imong ugtas siya basi kon atakihon kada nga gulpi anong atake gulpi man. Morionis tigarapon ako pa matake. Paano pag-atake sa akon may kabistado kay kwan, no? Kay gagamit ko akon sang Iberian capsule, no? Gani sa ato sini nga mga tagparamat sa ato mga kauturan. Sa mga wala gagamit sang Iberian capsule, gamit ta kamudaan kay ang Iberian capsule number 1 nagapadula sang aton problema sa aton nga high blood. Kung high blood doon kamo, ang ginahimo sang Iberian capsule, ginabuligan niya sa pagpatahom or pagpanami sang flow o kung pagpanalaytay sang aton nga dugo sa aton nga kaugatan.
amo ng rason kung nga ang aton sining lawas hindi kita pag high blood doon tungod kay ang aton nga dugo ginatunaw yada ang mga bad cholesterol para nga magtinaw ang aton sining nga dugo kag magnami ang sining nga pagpanalaytay sa aton nga inang kalawasan, no? Number 1 ina naton sining nga makuha kung makuha nga benepisyo sa every young capsule mga kabistado. Kag kunami ang blood flow sang aton sining sa aton nga lawas. Si Manoy mo nami man na ang iya sining nga reaksyon, no? Kay nga siyempre basta buhi kuno ang imo nga dugo, buhi man ang imo nga ugat. Amo na siya ang epekto sang ever young capsule. Number 2, may ara siya nga may ara sa mga kabistado nga ingrediente nga inang marine calcium in citrate form. Ining marine calcium in citrate form mga kabistado, no? Amo ni siya ang nakuha nga sikreto halin sa may Okinawa, Japan, no? Dito ni siya makuha sa Okinawa, Japan ang ini nga sikreto kung nga ang mga katigulangan naton dito mga kabistado, no? Ang nagapabilin kag nagaedad sa nagalabot ang edad mga tag 1 kagatos ang ila sining nga kalabanan nga mga edad, no? Iban tag sobra 1 kagatos ang edad nila. Bangod sini sang ingrediente nga isa ang marine calcium in citrate form nga nagabulig sang mga dikalidad nga pagpaayo sa ato sining nga kaugalingon nga lawas mga kabistado ilabi na gid sa pagpabakod sa ato sining nga immune system kag ang ginatawag naton nga cell regeneration or ginatawag naton nga body repair o kung pagpaayo sang mga nagkala-damage naton nga mga cell. Once nga ato sini nga mga cell ma-damage, gamat-amat kita tigulang, dasi kita magtigulang. Pero kung ang aton nga mga nagkala-damage nga cell, ginaayo, kag ginapali, ginapaayo, kag ginapadasig nga pagpaayo sang aton sini nga every young capsule, amo na kung nga gintawag sa nga every young bangod mga kabistado, nga sa sining pagpali o kung ginatawag naton nga body repair. Amo na siya ang rason kung nga kung imo lang tawon waay ka masyado nagatigulang bangod sang ginatawag nga cell regeneration. Magluwas sina damo pagid nga mga maayo nga klase sang mga inang epekto sa aton nga lawas ang every young capsule. Gani ano pang ginahulat nyo? Umalagi lang kita sa kalibutan nga ini. So kung umalagi lang kita sa kalibutan nga ini, dapat mga kabistado unahon taanay aton kaugalingon, ilabi na gid ang aton nga ikayong lawas kay amo ni siya ang ginhatag sa aton sang mahal nga Ginoo nga grasya. Isa ini sa mga ginhatag sa aton nga regalo sang mahal nga Ginoo ang aton nga kabuhi. So dapat amligan naton ini. Kay kung pasipakpakan naton ini, mambalang Ginoo niya do ginapabayaan niya ni kabuhi, yan niya may gurubawion ta na temprano pa. Pero kung nakita yung ginasagod ta ang kabuhi ta, mambalang Ginoo niya parawigon ko ni siya. Kay palangga ya ang ginhatag ko sa iya, ang ginregalo ko sa iya. Balo ka mo ang regalo sagrado, di ba? May mga ginatawag naton nga, di ba kung regalo sa imo, ginahambal mo dayon nga ti may sentimental value na. Ti hindi mo paghatagan sang value ang regalo sa imo sang Ginoo nga ginbuhi kasi na sa kalibutan. So para nga mahatag naton ini kag mapabili naton nga mga manami aton kaugalingon, dapat amligan naton. Isa sang mga makabulig sa inyo amo ini ang every young capsule. Tandain nyo ngalan niya ha, every young capsule. Kag ang every young capsule
bakla nyo sa bisan diin lang nga butika diri sa bilog nga Western Visayas mga kabistado. Nagaantos ka ba sang high blood, diabetes, hindi makatulog, migraine, insomnia, pananakit sa lawas, maluya nga kalawasan, mahina nga immune system, kag iban pa, yari na ang solusyon sang imo problema. Magtumar sang Everyoung Capsule. Tungod kay ang Everyoung Capsule may ara nga mga vitamins kag minerals agud makabulig sa aton nga lawas pareho sang firing of neurons, heart contractility, pH balance sang aton body fluid, muscle contraction, nagapabakod sang aton mga katulanan, cell regeneration o kun body repair, nagapabakod sang immune system, nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, kag nagapaseksi sang aton lawas. Gani ano pang ginahulata? Mag-Everyoung Capsule na. Tungod sa Everyoung Capsule, edad talang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Ang aton kabuhi isa lang. Gani dapat naton amligan. Magtumar sang Everyoung Capsule. Ang Everyoung Capsule puno sang vitamins kag minerals nga nagabalansi sang aton blood sugar kontra diabetes, high blood, nagapabakod sang aton katulanan, body repair, nagapabakod sang immune system, nagapatig-a sang luyat-yat nga manoy kag iban pa. Everyoung Capsule, edad mo lang ang nagatigulang, pero ang kalawasan, Everyoung. Mga idol, nakahibalo bala kamo kung nga nagapabilin nga bataon ng lawas ko? Everyoung Capsule ang sikreto ko. Kay ang Everyoung Capsule ginabalik sa normal ang na-damage naton nga selula agud magapabilin kita nga bataon. May kumplito nga mga vitamins kag minerals nga kinahanglan sa aton lawas agud magapabilin nga babakod ang aton nga immune system kontra sa anuman nga klase sang balatian. Gani mga idol, mag-Everyoung Capsule na kamo. Kay sa Everyoung Capsule, edad lang ang nagatigulang, pero ang aton kalawasan, Everyoung. Everyoung Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, ikabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katulanan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyoung! Everyoung Capsule ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig bag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung Capsule, edad mo lang ang magadugang, pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Ayos, grabe nga komersyal sa Everyoung. Subo ba? Nami ba? No? Siling ni Ray Manggal niya din ka kita ka upod mo yor kung magtalangay ka mo diri sa dagyang sa daw sa bibi bulag ka nga nagalibot ka. Tiyo hindi mo ma-communicate imo nga upod mo. No? Paano mo sa tawgan abi man, no? Di ba? Okay, so amo na sang isa sa mga sa mga problema sang nagligad. Okay. So, dali gid lang sa ato sila mga tagpanamat sa ato mga kauturan kay i-check na to na mga balita na kaga information. Halin sa ato sini nga mga kabistado, i-check na ton si kabistadong Aaron Rifuyo, no? Para nga makuha na to ng sini nga mga balita kaga information diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Bistado! Check na ton si kabistadong Aaron Rifuyo sa dugang nga mga balita kag information. Bistado! Kabistadong Aaron sa report may hapon, go ahead. Yes, sa kabisadong John, mayong hapon, no? May isang kalalaki nga ginlothang patay no, sa mga Zone 3, Barangay San Juan Molo, syudad sang Iloilo, no, sang Inirobain, K 2023. Ang biktima, no, ang kilala kay Alex Macabibe, yara naman sa ligang Bangdaron, ini siya ang ginlothang sang wala pa makilalaan nga suspetsado nga nagasakay sa motorsiklo nga gintiro siya, no, nga draman mismo sa gwa sang ilang puluyano kung nagatambay-tambay ni sa kabisadong John alas 9 sang gabi, no, sang pagresponde dito sang kapulisan sang Molo, o ti nagatugap ng biktima, no, kag giningagaw dala diri sa pinakamalapit na hospital. Pang ini si Macabibe kabisadong John ang bawian sang hulam nga kabuhi, no, na recover man sang ato ng mga kapulisan sa lugar ang 5 ka basiyo sa bala, pag-4 sa slug sang calibre 45, no, kag ang ginatanaw diri nga rason sa kapulisan, no, ang ining nga persona abi bag-ong laya ini kabisadong John sa presohan, na preso ini siya sa sulod sang siyam nga tuig bangod man sa kaso
sa nga illegal nga droga sa Bistadong John. So amo ni ginatanaw nga motibo no sa kapulisan kung na nga siya iningagit na luthang sa karon pa Kabistadong John, wala pa gid diretsa nga matumod ni suspetsado kini nga kapulisan nato no kay sa subong nagapadayon pa ang ilang investigasyon sa Kabistadong John. Kung na mo suspect wa yung balan yapon. Yes, Kabistadong John. No kay Masako tawag sila, no? Kung gano, may ginahiwat nga okasyon sa siyudad sa Iloilo. Medyo masako, walang tanan ho, si Amuning hinali lang yan naglupok ng insidente. Ito isa naman ka persona dre nga anay man priso ang ginuthang patay Kabistadong John. Okay, sige. Iban pa nga Okay, mga balita. Yes, Kabistadong John. Yari pagid, no? Matapos ining Dinagyang Festival 2023, masobra pulo ka truck o combine P5 ka mga tonelada ang basura naman niya ang pangkolekta sa mga street sweepers naton sa syudad mismo sa Iloilo sa Maya City proper Kabistadong John. Ang inino kahapon, Enero 23, alas 7 lang kay nasa ako na lang city media sa aga tapos no nga halos na ubos ni isang street sweeper naton ipon ring mga basura Kabistadong John no nga halos yara sa tuwag sini plastic bottles, mga plastic, mga sunod landi sa mga pagkaon no kag iban pa gid nga mga recyclable materials kag Kabistadong John nagpadulong man dito no ang aton mga DFC nga tuwag sini flashing lang sa palibot how taga may ginhamtang sila sa mga portalets taga para no madula ining mga pangsot bangod bisan may mga pintahamtang nga mga tuwang sini no nga mga temporary mga CR nga syudad iniara gid nga dungol no gapangihi sa mga sidad-sidad sang kalsada Kabistadong John. Okay, sa tiyak paginibahin nga Kabistadong John, numero sang mga nagtanaw ko na numero sa mga crowd, no, nagdangat sa 30,000 kung 30,000. Grabe ba? Suno pa kay Police Major, sila may sa Greenes, no, ang hipis ang police station, no, iyan sila, no, ginabanta niya ngayara sa 30,000 ang mga tao nga nagkakadto sa ako na nag-ugton sa Dinagyang Festival 2023 no kag suno man taya matawhay ang dalagan sa kapistahan no kag wala sang sila naman na-record sang gamo sang tion sang Dinagyang Festival Kabistadong John. Okay. Ati mayo kay way record kag way gamo. Mayo. Amo na nagaling Kabistadong John. Kabistadong amo na nigaling may nakumpisa sila mga lighter, posporo, sigarilyo, amo nang naputa gitong ilang kaburutangan blas ang ilang gid pangkumpiska. Taon gitong mga tawag sini lighter kag sigarilyo sa mga dungol no. Wala sila may mo, amo nang magimando lang sa ilaya. Nga ilaya nga gina sa Kabistadong John. Tamo gani, perti makadamo ka pulis naton pagkatapos may signal jamming pa. At amo nang mabudlay Kung piskar ni lighter, ayan pang cellphone nga may bomba, araw-araw. Okay Kabistadong John, si amo na damo gid man apektuhan maski ako niya mga himata sa iba niya mga probinsya kung banwa sa Iloilo na atuan bisan ako mga abyan nga sa Santa Barbara hindi nakakontak sa kunabi tanit madagyang sila mo makon mo Santa Barbara kasi nila kaya homelanding tumandok sa syudad Kabistadong John di amban nila ti nagdagyang na lang kami diri sa live nagtanaw na lang sa live wala man signal ng syudad. Okay, sige, salamat kid Kabistadong Aaron. Last week ang Kabistadong John medyo no madumduman naton Kabistadong John ato bala no ginsulod naton ang isa ka peryahan dira sa komisyon si Bilaro nga makita naton may mga estudyante no nga may presensya nila nga nagataya-taya sa pila ka kiosko kon pila ka sahi sang sugal dire so ara da sa video nga gin-upload naton sa Facebook page makita dirang estudyante nga nagahampang, nagataya-taya. No, bisan na balo na to, no, Kabistadong John, piso, 5 lang ginapaya nila, no, sugal man na iya sa gyapon. Kwarta man na gyapon. Ang nahibaluan,
ni Mayor Jerry Triñas, ti amo na siling niya sa iyang limpagwa nga mensahe sa iyang Facebook page. Siling niya nang magamando siya sa kay City Director na Police Colonel Leo Batiles ang maghatag siya no sa nga instructions sa hinali nga pagpauntat kag pag-aresto sa involvado sa illegal nga pasugal sa Commission Civil Haro pag tabok suba kabisadong John. Buot silingon nga way gali permit na da? Wala permit kabisadong John. Yeah. Konfirmado gid niya. Gintolerate na nila na da nga dugay-dugay na da. Ang barangay kapitan gano na daman? Sakop siyang barangay na daman? Amo na sinuan man naton kabisadong John. Makuha ning bahin sang kapitan rin, no? Inukit naton ko na nabad rin nga barangay. O ti, madumdum, ati kita man mismo kami sa doon sa kapila, kita maglabay dira sa Commission Civil. Dugay-dugay na da. Actually, dugay-dugay na da. Daw pila na gani ka. Why pa, kuan mo, do mga nagligat pa nga tuig, ara na da. Oo, wala ba na dinagyang da kami sa doon? Actually, pinabantayan na da gani sa mga pulis da. May mga pulis ka nagabantay, hindi ba? Oo, may mga police visibility na da kadagabi kami sa doon John. Kanugon, sang 15 mil kada bulan mo. Wala sa kamalokon, nagapahaom lang din sila kung na nagahungod sa buot nga ati mo ni no pamando naton. Naghatag sa akong tip de. Ang ginabaton la 15 mil ang bulan. Yan ginabatian ta. Daw 15 mil kunong bulan ginabaton sa mga pulis da. Ti para nga hindi kamo pagpasibangdan nga tuod ina ang informasyon. Pangdakpa nyo da, yun di kakak kamo. Halim pa na sa nagligad nga tuig. Hasta subong. Na si Plata namon ang nakatumar interes sa aton samtang naga-standby kita dito nga nakita naton. Ang nakatumar interes sa aton nga may mga estudyante naka-uniforme nga nagasulod sa piryahan. Yes, kabistadong John. Kay kung wala lang tani estudyante to, bayda, base kung mga sugarol gimana ya, ganing kay may mga estudyante gasulod. Kabisado nyo, ti amo malang na ang aton nga, ti may concern makita. May concern makita sa aton nga mga isikaparyo, ti ining guys ko ilapan sila, tagang ilang ako parta ni, sigurado, posible, halin ni sa bulsa sa nga ilaginikanan, o nga ginpakabudlayan man ng kabisadong John. So, bantayan karon dere ang sabat sa mga natungdan, no? Kay suno pa kay Mayor Jerry Triñas, wala sang permit na ginatan sa ilang city government. Agod di mag-operate dira sang pasugal sa hindi lang di sa may Commission Civil Haro pati na kabisadong John sa may tabok suba. Yari mismo no bantayan naton sa sabat sang tagsa ka mga barangay opisyal kapitan mismo dire kung nya no kung na-tolerate nila dire mayor na gininan sila wala sang permit kabisadong John mismo man no sang hepe dira sa Haro kabisadong John. Kuha reaksyon si inang Police City Director Leo Batiles kay siya ginmanduan rin ni Mayor Jerry Triñas kapag katapos ang mga chiefs of police ang tagsa ka mga kwani no ang haro kag ang daw haro lang na tanan kay daw tabok suba ka komisyon sibil na daw mo. Yes, haro kay Police Major siya kon kita mapadulong kabisadong John. Sige. Taga kabisadong John amo na no bantayan sa aton mga viewers sira ang reaksyon rin sa tagsa ka mga natungdan. Inabalita diri sa may syudad sa Iloilo, kagini sa kabisadong Aaron Refoyo. Basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kit sa report yung informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refoyo. Nakadala sa aton oras may kabistado 19 minutos na nakaligat sa alauna. Check nato ang katapusan ng mga balita kag informasyon nagikan naman sa kay kabistadong Bonnie Somblinggo. Shout out anay sa Bistado. Aton nga mga viewers, mga kabistado sa kuan no, sa kay sa Facebook sa ato sila nga YouTube no, sa Jeepney Driver FLM. Sa kay may udto ko no mga taga Iloilo. Kag shout out ko no sa mga taga Jel Lusaya Cabatuan from Caloocan. Sa kay Marty Salapantan, kay Rodel Chiva, kay Ani may udto man. Shout out from Antique, kay Rodel Chiva ka sa Tapas Capiz, kag kay Moises Ora watching from Quezon City. Okay? Check na to ng report ng informasyon nagikan na kay kabistadong Bonnie Somblinggo. Kabistadong Bonnie sa report may hapon.
Mayong ako na kabisadong John, no? Live kita subong diri sa may barangay San Juan, Suntri, kabisadong John. Sa Mulo. Kung sabihin, Mm. isa yata ginang nagbata, no? Mismo sa adlaw sang dinagyang festival, Okay. nang hinghat sa pizza 22, 23, no? Ligad na nga mga adlaw kabisadong John. 21, 22. No? Ari kita subong, Mm. sa balay sang sininghinang nga anak, no? Dito sa may dalan Dingin Basa, kung sabihin sa adlaw sang binagyang, no? Isa ka biliger ang iyang nabunag kabisadong John. So sa tingin matinion, apod naton live kita diri sa ilang pumulian kabisadong John. Sino ni pangalan ta na, ma'am? Diana. Jean. Lugaton. Lugaton, no? Ay, ito pila mo ni nakata? Ikapat. Paano ka dito sa Jimbasa? Wala mo posted na makakata ko. Iway ko kabalo nga gindan na kano ko. Tapos paligo nga 3 ka bubo. Ito siya gumawa. Ay, doon namin ibunta. Pagbunta ako, siya nga ang pulis. Salamat na po siya kay siya nagsalaba sa bata. Oo. Sa pagbata mo din kadapit sa Jimbasa Kami, sa sulat akong bigyan, hinalulutuan ni mama. Oo. Nagabrigya dito mo? Nang talagaw. Oo. Bali, araman ang bala mo. Alam mo naman ako, anak ko pula, kabayo. Oo. So, pagbata mo, nag-respondi ang 2 ka pulis, sila na mismo pabata sa imo. Nagsisige. Nag-assist sila sa akin, kay pag nila, gumawa ng bata. Ito nila yung bata ko para ma-assist nila ng bata. Oo. Sila man mismo nagutod sa pusod sa imo bata. Hindi, minintagwa na kami sa minintagwa nila ambulansya, tapos pag tawag na sa ambulansya, rate kami sa may line-in para mausip ang puso. Paano sila nakatawag ambulansya? Tapi sa John? Silingko, paano sila nakatawag sa ambulansya kay Y Communication? Okay. Paano sila nagtawag sa mga ambulansya kay may walang signal? Sa galibot ang ambulansya, no? Oo. May galibot ng ambulansya. Galibot, ito nga, doon na kami nga, dawa, ang ambulansya. Tapos dahil nga, ko nila, dinala. Oo. Ito ko nila, yung pautot ng puso sa bata, kung nagkano ka lang. Oo. Pero kung nabalaan mo kung ano nga adlaw ka mga bata? 21, kaya din usasabi ko, 21. Sabado? Oo. Kaya Sabado? sakitan ko, kaso lang, hindi na kayo yung mapagsakit ya. Pagka gabi, dito ko na kasagan niya pagsakit, diba? Oo. Hindi na kayo yung masakit, dula na. Dula na. Pagkatulog ko sa alas 4, Oo. so nakatulog ko mo dahil na sakit. Pagka gusto ko, lasing ko, umakusungaman, kaya sa super, nanindasa. Pagka ninda yan, naman ko, ko nga, just na, sinukyan. Kung wala man natin, kung gawin sa tunsa. Kasi pag po rin ito, ang malang kuway, kailang dahil, hindi ka sagayang kay, para mabata ka, wala ka sa. Kaya mo ito dahil, pag bumangon ko, wala lang danlak. Pagka, mapapanahon ko, sorry, ko na ang tubig, kasi ako nagagaw, tanay, diba, sinito na lumagwa. Yung ako, nagigit sa kumaspit nga, pagligo ko nga 3 bukbo ko nga sa tubig. Paglilis ko dali, isang bayo ko, diaper, ito sa gumawa sa. Tapos, 2 ka pulis, officer, ang nagpulig sa imo, agod nga masalo ang bata. Oo. Anong oras ka na bata? Mga 6:15. Alas 6:15 ng aga. So, Pizza 21 na? Alas 6:15 ang aga, pizza 21 o kung pizza 22? 22 22 na? Dinagyang festival gigali sa highlights sa Domingo? Oo, highlights gid oh. Oh. Ati Mayo, kaysa mo sa nga chimpo, mga alas 6:15 ang aga, hindi pa masyado damo tao sa dalan? Damo na ng tao ang nadalakat, no? Pakanto sa Freedom Gun Stand. Kag ang mga warriors nga nagapreparar man sang ilang area, kabisadong John. So damo na nagalakat, alas 4 sa kalahon, damo na ng mga pumuluyo pag mga kultura naton nga nagalakat na, nagakadto sa mga judging area. Kung sabihin pagkatapos ini sa din sa nga ospital gindala? Sang sa din nga hospital? Line N, yasang
Para sa ano? Ang Center. okay to kuan to sintro lang eh. Sa sintro iya, lang? Syudad. Oo. Kabisagong John, Ario, may audio ka. Mapatian man ni ma'am ng imong audio, kabisagong John. Oo, Mrs. si John Capulot Oo. Congratulations una gid kay nagbata ka na. Ikapat mo na nga bata, Mrs. no? Oo, kapat na. Oh, di daw way ka man nabudlayan pagbata mo kay way ka paltira, way ka man way ka man nurse or way ka doktor. Wala man, okay man pagbata ko. Sa imo nga pagbata halin sang una sa subang mo ikaduha, ikatatlo, mahapos giman kaya magbata. Oo, mapos lang. Normal lang ya permi, no? So, pero sang antes ka daw nabala mo naman nga manug bata ka nga nagkadto ka pa dito sa baligyan ninyo. Kaya ang bani panahon, dito lang ko kuno sa hindi ugangan. Oo. Kaya kung dire sa balay, way kukod. Ay, kay way gali bilin tao da sa inyo sa may sanuan. Oo, wala. So mo na nga nag-upod ka to dito sa may GM Basa. Oo, dito na lang kami, anay. Okay. So, sang gabatsyag-batsyag ka nga daan sang Sabado, balaan mo naman nga manug bata ka na, due date mo na gid man. Oo. So, wala ako nagdudet ko ng 21. Kung ay siya gasakit. ito amo to nga 22 sa ginagwa sa kagahon. Okay. Kay dinagyang festival na bata ng imo bata, babae na, ano ipangalan nyo sa bata? Si Diana Jane. Diana Jane? Oo. Okay. Kay daw bali, amo na, no? Diana Jane, kay tungod sa, amo na, dinagyang, amo na? Oo. Okay. Diana Jane. Kamusta ang bata mo subong? Healthy man siya? Why man problema? Okay man ka? Oo. Okay man. Okay. To laban-laban basi kung mangin warrior pa na. Amo naman nga ni mo nga bata nga nagtuon gid sa dinagyang festival. Oo, murang sa hindi sa to, so dinagyang. Okay. So ang mga pulis nga nagbulig si imo to, kilala mo to sino mga pulis to? Anong mga pulis to, babae kung lalaki? Laki. So sila taga Gimara. Mga taga Gimaras nga mga pulis. Oo. Tiway mo nakwaan ngalan kag apelyido tong mga pulis nga to? May ara eh. Ara. Sino nga mga pulis to? Anong mga ngalan nila? Abi kay kuno ta pasalamatan tang mga pulis kani. Mga hero ni mga pulis kani mo. Sa niya nag-awit siya, may number ka sa mga pulis na Okay. Pangayo ay binumber kay interviewon ta tong mga pulis nga to. Mga hero ni sila mo. Kasi kuwao niya ni Maninoy Kabisadong John. Ang duha ka pulis? Maninoy sila duwa. Maninoy sila duwa. Okay, mayo gid no. Ate sige. Lagi na gambang Maninoy. Sila ginagambal na Maninoy sila. Base kon Ate sige. Base kon makapangayo kada bon sang guana sa ngalan kag apelyido sang mga pulis kag kon may contact number para nga matawagan taman. Anyway, congratulations kid Mrs. At least nangin mapagros ang bata mo kag safe man ang pagbata mo bisan pa nga natuon sa alang-alang kag naalangan ang pagbata mo, at least safe ka mo nga duha sang bata mo. Sige Mrs. salamat kid. Okay Kaya Kabisadong John, no, amoy ni ang grabe buina. So si Diana Jane ang ngalan niya, tandaan mo na ha. Yes, tandaan mo ngalan niya Diana Jane. Pila ka adlaw kun may Diana Jane nga magsikat sa syudad sa Iloilo, base amo na siya. Yes, Kabisadong John. Galing tigulang na kita sina. So, Ari, gagawa kita sa record na video. Sa video tadi, makita ta nga healthy ang baby girl Kabisadong John, no? Ginubayan man sa siyempre ni Senyor Santo Niño. Kay manti ang paghiwat sa dinagyang hindi kay tungod nga magdagyang mo kundi tungod sa ato sini nga dayaw kag pagpasalamat sa kay kay Senyor Santo Niño, hindi bla. Yes, Kabisadong John. Kaya pag-debosyon ka man sa Sinuya Santos kay Santo Niño, Kabisadong John, kaya pagpamamuyo nga ikaw man kita, no, sa mga kawalaan, no, kag mga
plubyo nga mag-aabot sa aton na kabuhi kabisa dong Diyos. So amo ni no sa pinimation no yari kita subong sa ilang atloyan no iabana gabligya sa nga kalaba kung may okasyon kag isa ka tricycle driver man no gabiyahe kon pisa ini siya ang nagasugat tulong sa mga vendors man nga nagabaligya man dito sa may dalan Jim Basa Kabitadong John. So may apat ini sila kabataan, tatlo ka babae, isa ka lalaki Kabitadong John. So amini ang ginahimay sang iyang bana nagahimakas agud nga makakita man sang kwarta kag agud na ibakal man sang gatas no sa ilang bata nga si Bibi Dana Jane no Lobaton no mga pamilya Lobaton no diri sa may barangay Panuan Sontri Kabitadong John. So ari no may mga pangalan kita sang duha ka pulis nga nagbulig sa iya Kabitadong John amo si Restoration Alfonso no sang San Lorenzo Municipal Police Station. Kag si Jose taga kuan siya taga isa ka pulis Kabitadong John amo si Joven Molinyo no sang Sibunag Municipal Police Station. So ni ugmen sila diri sa syudad kapag bantay kag bantay sang kalinong kag kataway Kabitadong John sang adlaw sang dinagyang Kabitadong John. So sa dugang nga balita naton na Kabitadong John isa ka tunog ang nagluntad no sa may Valeria Street ako sa din isaya ka passport change kung kunin na muling McDonald Kabitadong John na nasunog mga takna alas 2 ang aga no nagtan sa taga Bureau Fire naton nga pertigit kay itom ang aso no nagikan sa sulod sang pining kalanan sa aton nga pag-interview sa gwardiya no nakita niya nga may nag-park nga kuryente no sa likod sang bahin sang pining kalanan dito nga nagluntad ang pining sunog Kabitadong John. So sa pagsulod sang taga Bureau of Fire sa aton nga pagpamangkot no may nabiling nasaksak no kag isa ka super nga nasaksak na wala makuha sang empleyado sang sining kalanan kag dito nga nagtuga ang ining kalayo Kabitadong John no. So sa pagpupugosita naton sa taga Bureau of Fire way pagid mabalaan kung pilagid ang kantidad sang nasunog no way pa nila mabinturi pagid no kay kadamo pa sa mga ginatanaw ginasundan kung ano pagid ang ginhalinan sang sining tunog na nagluntad dira sa may Valeria Street ang Kabitadong John sang pagkatapos na sang dinagyang festival Kabitadong John. So para mo niyang madulong nato nga balita no direkta diri sa may barangay San Juan Sontri distrito ya sang Molo. Ako naman yung Kabitadong Boni Sumblingo basta balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay Kabistadong Boni Sumblingo. May sikrito lang sa aton may takabalo gali may nagbata ganito ya sa dalan Jimbasa sang mga alas 6 ang kagaho no. Dito sa sang Pizza 22 no dito sa may dalan Jimbasa manog baligya sila galo negosyo sila dito sa ginpasakitan dito gumawa ang bata lasay sang kagahon Pizza 22 tingalan niya si Diana Jane bangod kay kombinasyon sang dinagyang Bistado! Dinagyang Diana Jane mga kabistado Bistado! mga lalaki ito laban si Ninyo naman ngalan niya to Bistado! Okay, pwede man gani si Ninya, no? Kay man ti dinagyang mga kabistado ti Senior Santo Niño ni subo mo. Bistado! Wala, sige. So, darang alang na tiyempo ta mga kabistado diri sa ato sining pagpangalagad pang shout out na iba na to sining mga viewers no sakay
inang si Ray Manggan. Ya, di kau kakita kaupod mo yor kung magtalangay ka mo sa dinagyang niya kay mga bibi ka mo bulada basa ko naglinaw. Okay, sa kay Hernie Dorisa, Daisy Yang. Tama, negosyo gid na kay para wala live, may gabaligya ticket sa karsada para sa stage. Gali. Oh, grabe no. Sa kay Roberto Poblador, shout out man kay Mimia Lumibaw. Shout out kay Laila Altilio Hiroche. Excel Antonio, mayad nga hapon idol, pa shout out dyan sa Antonio family sa Barangay Gaub, Kabatuan. Salamat kid. Okay sige, daw lang alang na tiyempo tama kabistado diri sa ato sining nga pangalaga makalipat sa ato sining nga matag palamati sa mga kautuan. Reminder sa Ever Young Capsule, bakla ninyo sa tanan nga mga butika malapit sa inyo nga lugar. Bistado! Makalipati ha, Ever Young Capsule mga kabistado. Kung may pamangkot ka mo dugang parte sa Ever Young Capsule, Bistado! Text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Bistado! Di pagkalipati mga kabistado, no? Basta gani problema sa kalawasan, sakit sa lawas, balatian, mag-Ever Young Capsule na kita. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters, kabistadong Joshua Haka, Bonnie Somblingo, kag Aaron Rifuyo. Bistado! Po naton may kabistado sa technical side po nato sila nga digital platform architect. Bistado! O tsaka kabistadong Richard Mirabeles with kabistadong Karisma Alagao. Nato sining kuan no? Ang aton sining okay, daligid lang, no? So mga kabistado, sa ngalan sa ato sining mga reporters sa kinanda na kun may abyan sa kanginan, Idol John Alohado Kapulot. Standby sa aton nga mga tagparamati sa aton mga kautura, standby kamo ha. Duga-dugay maga-notify sa inyo nga aton sining Facebook page, nga aton sining YouTube channel. Bistado! Maga-notify sa inyo sa sining isa ka bangkay nga nasapuan sa isa ka lugar diri sa probinsya sang Iloilo. Bistado! Bago gilamang mga kabistado no, ang ato sining breaking news. Bistado! Siya ni standby sa aton nga mga kauturan kay dugay-dugay i-live namon ina sa inyo, makita ninyo live diri sa ato sining pagpangalagad. Diri lamang sa Facebook page sang GCNL kun June Kapulot News Live, Radyo Bistado kag sa ato sining YouTube channel. Bistado! Ako na may abyan sa kahanginan, Idol John Alohado Kapulot sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado. Bistado! Porsigido magserbisyo, di onas ang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handong. Pasangit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo, makasigurado kay Idol.